sang una nga tiyempo, mayara isa ka lugar nga makit-an sa tiilan sang bukid. Kagang ini nga lugar, may isa lamang kaalagyan padulong sang sidlangan sa kung diin ang mga tawo mag-aagi sa madamol nga kalasangan nga ang mga tanom pumay, tubo kag mais. Ini nga mga lugar, kilala sa ginatawag nga Numansya, gintuha sa isa ka lugar sa Espanya. Sa dungatiyon, malaka pa lang ang pamalay. Kag iniiam mo ang makitaan sa kilid sang suba, nga ang pangabian amo ang pamukot, pag-ani, pagtabas ng tubo, kag iban pa. Ini nga lugar may sakop sa masyenda na ginapanag-iyahan ni Pedro Villasor kag Incarnacion Ramos. Madamok man nga mga talan-awon kag palatandaan ang nasambit nga lugar nga may ipabugal, kalakit na diri amo ang bulutuan sang Inocencio Lucasan nga sadtong ginatawag nga Bulad Creek. Ang bulutuan sang Abuanan nga ginhinanglan sa pamilya Abuana, dulman, kulangko kag pahituwar na naging bantog sa pumuluyo sa itong tiyon. Ang molino o kung windmill nga nangin palatandaan kung diin pakadto nga direksyon ang hangin. Simbahan ng Karnasyon nga ginapanag-iyahan sa pamilya Aiko para magtipon-tipon sa santong tiyon. Kag ang simbolyo nga ginagamit bilang palanaguan sang una nga tiyempo. Nagligad ang mga tuig, ang pangalan nga Numansya, Ginbayluhan sang Abuanan. Karina sa Barangay Abuanan.